Mayong adlaw sa tanan nga tagpalamati. Sining ato naman bag-ong kasaysayan. Ang aton subong bag-ong kasaysayan, aton gintiguluhan, bugal kag ambisyon. Ini nga istorya mahitungod sa isa ka amay kag anak. Nga ang anak may handom para sa pinalangga nga amay. Apang sa diin nagpadulong ang iya ginsubay nga dalan o kung sa diin siya nakalabot sundi kag pamatia ining aton bag-o nga sugilanon, bugal kag ambisyon. Tay, Ay, Jerry, anak. Nakapamahaw ka na? tapos na tay, sige na pa. Ay, Ikaw, dumasako gidangi mo pagkanto sa aton okay ka lang? okay lang ako, anak. Basta para sa imo. Pero, dali lang. Natingala ako, Hindi ba lang, nagadungan man kita pirmi magpamahaw? Namu ganina natingalahan ko eh. Pero nga Kagina, Oo. nadula ka sa ligdaan mo eh. Jerry, Oh, mag-ataganay kita. Daw ikaw ang nagalikaw sa akin. Saging siling ko na nagadungan kita pero may pamahaw ko na aga. Pero masubong hindi kita mag-aptanay. tay, komparte dira. Ang matuod kay ina pa ko nagahulat diri sa imo. Wala ka man sa imo kwarto kay ina. Din ka bala nagkadto. Tay, may pangabay kong tani ako sa'yo. Oh. Kamay pa nga, kamay pa kong tani tay nga, hindi mo ako pagbalibaran sa mga ipangabay ko karon sa'yo. Wala mo pa makasabat ang akon pamangkot sa imo, anak. Din ka bala nagkadto. Ngao nga wala ka dira sa kwarto mo kay ina. Dira lang sa malapit tay. Dira lang sa malapit. Sige. Daw kaseryoso gud sa imo, Ano ba lang ihambal mo sa akon? Tay, siguro gusto naman karon ng panahon nga mga bay ako sa imo. Ano ba ina, anak? Tay, nakaibalo ako nga hindi mo ako pagpahanugutan sa ipangabay ko karon sa imo, pero amo lang ini itanong mo sa paminsaron mo tay nga nga para sa imo buhaton ko ngayon para sa imo Do matingala ko sa imo, anak. Ano ba lang bud mo silingon? Nga tuman gid sa imo kaseryoso. malarga ako sa syudad tay. Ano? Gusto ba lang nabatian ko ngayon? Oo, Kag para ano, anak? tungod gusto ko makahatag sa imo sang kahamungayaan sa kabuhi. Gusto ko nga mangin malipayon ka. Anak, hindi ka ba malipayon nga? Magkaupod kita. Bisan matuod nga, wala nang imo iloy. Pero, ari kita nag-optanay kag makakaon man kita sa 3 ka beses sa isa ka adlaw. Tay, isa lang kasabatan nga kung gusto mabatian sa mo sa'yo. Tugod, magpugong ka man o kung magpasugot. Bugos na nga kondisyon nga malarga gid ako sa syudad. Agud magpanimpalan. Mapasimpalan ako dito tay. Kag paminsala lang nga hindi ini para sa akon, kundi para man sa imo. Anak ko, nagsunggod ka sa akon bangod nga kutob lang sa elementaryang pagpa-eskwela ko sa imo. Ay, wala.
Wala ako nagsunggo sa kamusta. Nakahibalo ako sa kapigaduhon nga ginabatyag sa sugo. Anak ginpangako ko sa imo Iloy nga hindi kita magulagay ni duha. Pero nasubong nga nagliwat ang pamatod. Tay, Hindi ba lang nga naghibi ka man sa una? Sang tagumatayo ng imo nga Iloy? tay, hindi man kita magbulagay. Ang gusto ko lang nga, Ginsumpa mo mismo sa imo Iloy. Samtang yara siya sa bisag kamatayo. Nga, hindi kita mag-ayuay nga duha kag hindi ko gid ikaw pagpabayaan. Palangga ka sa imo Iloy, anak. Palangga ka kan dinanay mo. basta. Amo na inag ako desisyon, tay. Magpasugot ka man ako hindi. Anak, Tumanon ko ang para sa aton nga duha. anak ko na unaas ang maayo. Basi na hinailian ka lang. Diyos ko. Ano na lang ihambal ni Rodora ang kalagsang imo Iloy, anak. Tay, Naging pabayaan ko ikaw. basta. Amo na inag mga desisyon, tay. Mapasugot ka man kag sa hindi. Oh, hindi pagtumana ang gusto mo. Kung hindi ka maluyag nga mahakik ako sa imo kag maglain ang buot ko sa imo. Tay, Anak, paminsara sang maayo ang ginhambal mo ngayon na sa ako. Sige, malakatan na ako. Dala ka lang. patawara ako, tay. Apang tubadon ko ang ari sa paminsaron ko. Tumanon ko gini. Wala si tatay. Nagkakatulog siya. Siguro dito naman siya nagtulog sa iya hayob-hayob sa iya uma. Gusto na ini nga ibang himos ang akong gamit. Ari ang akong bag. Kagari man ang rosarito ang ginhatag ni nanay. Bastante na ini kag ang gamay nga kwarta nga nasupot ko. Nong Omar, ada ka da? Sino ina? Si Tagoy Nong. Tagoy! Magsunod ka! Oh. Ano tani ang inahanglan mo, Tagoy? Nagbakal sang butong si Nong Omar sa akon no Jerry. Oh. Ato sagwa ginbutan ko lanay. Sige. Ti ang bayad ano yung wala pa. Oh, haari. Madali lang. Ba. Ano yung gina pang-impake mo noy? Wala. Walang ina. Mga bayo namon ni tatay nga hindi na magamit. Ginpang sulod ko sa bagag, ihaboy na lang ina. Do ka pag-upan sina oh. Do malakat ka no yaw? Hindi ako malakat Wala sa problema ina. Hindi na mag sa pakaina. Oh, ari ang bayad. Dali lang noy. Oh, Anong silingon daw malakat ka daw? hindi gani. Pero anay ka? Ah? May motor man bala si kapitan nga inugbaligya. Mayara man? Baklon ko tani ato kay mahabal-habal na lang ako. Sige noy. Hambalan ko lang si Kapitan Bini. Tani ako pang makauna sa tubakal, no? Wala sa problema no Jerry Hambalan ko lang sa to si Kapitan Bini. Ay, salamat gid. Sige, Jerry, sige. Sige, salamat yun. Salamat. Hapit ako mumutik Pero mayo na lang. Nakakita ako sang alibay. Ay, dayon ko kita paglakat. Kag para lang ini sa imo tanan, tay. Para lang ini sa imo tanan.
Ari na ako. Nakatulog ako sa akon hayop-hayop dito sa uma. Alas 5 na galinisin hapon. Abi ka. Ang kwartahan, wala ko man inigin lakay na. Abrihan ko, abi. Kung hindi ako magsala, ara sa kwarto si Jerry. Abi, kantuan ko siya sa iya kwarto. Basi kung wala pa siya makamerienda. Aring iya kwarto. Abrihan ko ini. Bah, wala sa unod ang hiligtaan niya. Hindi. Anong butsi lingon sini? Nga, ang aparador ni Jerry. Abri kag... Pila na lang kabilog ang mga bayo niya nga nabilin. Kagang pila niya ka mga butang. Wala naman. Anong butsi lingon sini? Ano ina? May sulat. May sulat nga natungtong sa ibabaw sa iya aparador. Ano ka? Ay, usahon ko. Tatay ko. Sa umaga sa ito sa patawad ang aking pagpalayo sa kasi sulat ko ini kung tali hindi ka maakit sa akin tali. Tungod gusto kong kapahatag sa imo ang kahamungayaan sa kabuhi kag hindi ka nabaganto sa ulihis ang sige talauman sa aton uma. Tungod aloy ako sa imo tay. Hindi ko gusto na maging pabugat ako sa imo. Palangga ko ikaw, abay ko. Kag para lang sa imo pagpalayo ko ngayon. Hindi mahangpan mo ko tayo. Wala ta ang pagbalik ko. Kaya pangako ko na hindi na giri nga imo lang imo makita. Kundi isa na kamadinalagon nga tao. Kag mapabugal mo. Tugod ang tinguha para sa imo. I love you, Tatay Umar. Ito man gid niyang iya gusto. Bisan pa nga nagabalabag ako sa iya pagpalayo diri. Rudura pa sa iluha ako. Kagustuhan ni isang imong anak. Pasailuha ako nga wala ko gid siya mapunggi. Diyos ko. Hindi man pagbabayi nga akong anak. Hindi man siya pagbabayi. Nagkaganyan at ang iyong mga matay biglang lumuha ng di mo napapansin. Mayong adlaw, sir. Ako gali si Jerry. Jerry Montepurpos. Mayong adlaw man. Ano tani, Noy? Nakahibalo ako, sir, nga delikado ining inyo trabaho. Apang nakasiguro ako nga sa trabaho ninyo ngayon dako ang mangin magbalik sa akon sini. Daw na-surprise man ako. Nga kaisip sa buot mo nga magsulod diri kag wala ka na sang damo pa nga hambal. Sir, Tani, hindi niyo ako pagbalibaran sa akong pagpalapit sa inyo. Okay. Wala mas nasang madamo nga gamo, Noy. Kay nakahibalo ko nga dako man ang imong ambisyon. Nakita ko sa itsura mo nga pursigido kagid magsulod bisan pa sa malain nga buluhaton. Kag nakita ko man sa imo ang pagkamasaligan. Gani, hindi ko na ikaw pagpabudlayan pa.
Sige. Baton ka na. Madawag iti salamat, sir. Salamat dito. Congratulations. Tay. Nakahibalo ko nga subong nga mga tinion. Nabasa mo na ang akong sulat nga ginbilin sa imo. Tay, patawar ako sa akong pagpalayo. Nakahibalo ako nga mahangpan mo gid ako sa uli. Kag kung ano man nga trabaho ining ako nasudlan, tay, tadi. Tadi papatawad mo ako kag sang mahal nga Dios sa tanan nga ginhimo ko. Tungod para ini sa imo tanan, tay. Para ini sa imo tanan. Daw kasan ulang. Pila na katuig ang nagligat. Sugod sa na. Magpalayo din akong anak. Sang tiyon nga, nagbiya siya diri. Si Tagoy gali ang isa nga nakasaksi sang iya nga pagpanghimos sang iya mga butang. Jerry, anak ko. Wala kagid bisan magsulat lang sa akon. Kumusta na yan subong ang akon anak? Nga nabuhat mo ini anak ko. Diyos ko. Ikaw nang maalam sa akon anak. Basi, gani ko. Mapatay na lang ako nga. Hindi na gid kami makitanay. Diyos ko. Hindi man pagpabayang akon anak. Oh, nakada na bala ka mo? Subong ako ang inyong ginakilala nga team leader. Tungod ako ang ginsaligan ni Sir Mark. Sa aton pala bulahaton dire. Ano? Handa na po ba kayong lahat? Primero ko ini nga trabaho gani at kayuhon ko gidang pagtrabaho. Tungod manginda ko nga kwarta ang magbalik sini sa akon. O sige, ikarga na ninyo mga epektos sa dako nga van ngayon na. Kay malakat na kita sa subong dayon. Tungod malahalon ang matag oras. Sige, hulang ka mo. Ay, mo. Ari na kita sa lugar kakundiin, kuhaon ang aton mga epektos. Ay, matod. Ang kamay pa kuntade nga ang isa sa inyo dire hindi magtinamad. Kinahanglan alerto kita tanan. Wala problema, Bossing Jerry. Tungod sa nagligan nga mga tinuig. Nangin parihon nyo man ako. Apang ginsaligan ako sang ato nagalon nga si Sir Mark. Kag sa subong, isa na ako ka team leader or TL sa inyo tanan. Pangin sir. Pangin-bulahan, Bossing Jerry, ha? Salamat. Kag hindi ka mo magkabalaka. Mabulahan ka mo sa inyong pag-ugyon sa akon bilang isa ninyo nga leader. Batoy-batoy ba kita sini? Hindi ka mo magkabalaka. Kung anong ara sa akon, ipamahin ko tanan sa inyo. Yahoo! Salamat, Bossing Jerry. Salamat! Dali na ka mo. Magbalik na kita. Tala ka mo! Kay kuhaon ng ininila dire. Sakay na ka mo sa inyong mga salakyan. Tali na!
Mayong adlaw. Mayong adlaw. Si Omar, may adlaw man. ginpatawag ka ni Kapitan Bini. Ay, ano ba lang tuyo ni Kapitan Bini sa akon? Madali lang ha. Mailis lang ako. Salamat gid. Hulaton ko na ikaw, Choy. Sige, dong. Hulat lang ako din sa gwa. Dayon. Dong, oo. Pagdala na lang kita. Oo. Mailis ko na yan. Ano ba lang tuyo ni Kapitan Bini sa akon ha? Pero wala man ako ginakulbaan. Kay isa man ako ka mabuot nga pumuloyo diri sa amon barangay. Wala man ako hakwat sa akon kagalingon nga bangko Ginoo. Nakaibalo ka gid sina. Mailis anay ko para nga magkatuan ko si Kapitan Bini. Mayong adlaw sa imo, Kap. Ay, mayong adlaw man sa imo, Omar. Ay, Kap. Ano ba lang malagad sa imo nga kubos nga pumuloy na sa imo? Magpungko ka. Salamat, Kap. Ginpatawag ko ikaw. Tungod. Nakaibalo ka naman siguro. Ang tigulang na inyong kubos na kapitan. Tigulang ka pero mapisan ka man gihapon. Omar. Kap. Bisan pa nga nakita mo na sa itsura ko ang tuman kakapoy sa akon mga buluhaton. Apang ara man gihapon lang imo pagka kulukoy halin pa sang una. Komedyante gahapon si Kap. Oo, matuod, Kap. Ano ang maalagad ko sa imo? Omar, kabay pagkuntani nga hindi mo ako pagbalibaran sining akon karon igahangyo sa imo. Kap. Makasalig bala ako sa imo. Kap, kung makapaayo kag makabuling man lang sa atong barangay, ginapangako ko sa imo. Buhaton ko ang kutob sa akon masarangan. Kung amo, hindi mo ako pagbalibaran. Liwaton ko, Kap, sa paghambal sa imo nga kung makapaayo kag makabuling man lang sa aton nga barangay. Hindi ko ikaw pagbalibaran, Kapitan Bini. Omar, Kap. tigulang na ako. Gani, ako ni pangabay sa imo. Nga ikaw ang magbulos sa akong pwesto bilang kapitan sa barangay Tanay. Kapitan Bini. Tungod sa imo ko nakita ang katampad sa kasing-kasing kag ang kamaayo nga tawo. Gani ikaw ang saligan ko nga manubli sa akong trono bilang kapitan sa barangay Tanay. Pero Kap, Wala na sa pero-pero. Ang gusto ko nga ikaw amo ang magbulo sa akon bilang kapitan. Wow! Mabutuwi kami, Joy! Mabutuwi kami. Mapagay kami, Joy! Kap, ano ba na ini? Kahinalis ini. Mahibo bala nga hindi na lang magpamatok. Tungod na kay balo o kidako nga sa ulihi. Makabulig ka sa sosyedad. Kap, madamo man sang mas maalam pa. Ikaw ang gusto ko. Gani, hindi na magpamatok. Kapitan Bini. Ano? Mapasugot ka o kung hindi?
Kap, Maglain gid ang huna-huna ko. Ukon. Mangluod gid ako. Kung hindi ka magpasugod sa ginahagis. kuwan lang abi, Kap. Hindi man ako maalam kung kulang man ako sa grado. Amoy nang, hindi gid ako takos nga magbulos sa imo trono. Pero kung amo gininang ginapangabay mo sa akon, sino ko nga magbalibad? Kap, Salamat kung amos na. salamat gid sa pagsalig mo sa akon, Kapitan Benny. Madamo gid ka salamat. Ang bahin sa nagligay. Nabato na si Jerry sa iyagin trabahuan. Nga ang trabaho sini amo ang mga iliga. Kundi wala permit nga mga salakyan nga ginadeliver sa kundiin nga lugar. O kun mga epektos mga hilimuon nga dinamita nga ginapang deliver sa mga tao nga gusto magtrabaho gamit ang dinamita kag ang mga wala sang permit nga salakyan. Samtang ginpangabay ni Kapitan Bini si Umar nga amo ang mangintalos sa iya trono bilang kapitan sa gila barangay. Na malibad kun tani ang naulahi, pero wala na inisang may nahimo tungod gusto ni Kapitan Bini nga siya gid mismo ang magbulos sa iya trono. Sa aton pagbalik, sundan ta si Kapitan Umar nga amo nang dinakilala nga kapitan sa gila barangay. Talos sa isa ka kapitan nga nagtaliwat tungod ginambush ini sang wala pa niya mapalingkod si Umar. Pero una niya ini nahingyo nga mag-upod sa ilakaw sa bilang amo na ang maglingkod nga kapitan. Ano ayhan ang nagpaabot sa aton bida, mga kaabiyanan? Mangin maayo ayhan ang palabuton? Ukon, magapabili na lang nga isa ini kadamo sang likom kag sa diin na ang anak sini. Magapadayon ayhan ang paghulat ni Umar sa iya anak. Ukon kalimta na lang kag focus na lang ay akaw galingon bilang isa ka kapitan sang amo nga barangay. Mayong adlaw, kapitan. Ay, mayong adlaw man sa inyo. Mayong adlaw, kap. Pau. Namiyo na nga ito, kapitan. Ay, abi ninyo. Tubtub subong di gahapon ako makapati nga amo atong nadangatan ni Kapitan Ben. Pero bisan kami gani, kap, hindi na makapati nga. Di ba nagambala na palang kamusang adlaw nga gintugyan niya sa imong nga trono, pero wala lang gali sa ato ni Hibalo nga. Pagkadasun silang adlaw, naglakat ini kag ginpusilman sa aking napatay, no? Oo, matuod. Uy, makaluluoy gid. Pero dalayawon gid si Kapitan Ben. Amo gid. Naluoy man kani ako sa aton kapitan eh. Ay, mga pika mo. Magiging na ginaulat namon, kap. Mapahanda ko sang kape para sa inyo. Salamat, kap. Tuwa na lang kita nga makapit. Ngayon ba tawag mo ko na ako, Sir Mike? Anong malagad ko sa imo, sir? Mr. Jerry, madugay naman nga mga tinuig nga nagapangalagad ka sa akon. Pwede ko bala ikaw mapadala sa probinsya nga medyo malayo-layo diri sa syudad? Ano may
may sketch ka ba lang pwede ko matanaw? Are. Abe. Tanawan. Ako matanaw sila. Oh, ba. Mr. Jerry, nga naurungan ka sa nga makita mong sketch nga ina. Wala. Wala, Sir Mike. Hindi ka bala gusto nga dire ko ikaw ipadala? Hindi ko man ikaw nga ibalhin. Hindi na. Ah? Mas gusto ko nga amusin nga lugar ang akong kantuan. Tugod malayo ini sa mga kakilala. Nagilabi sa tanan, mahapos lang ang pagpasunod sa mga epekto sa lugar gini. Nakasigurado ka gid? Sigurado ako, sir. Wala ba Malayo. sang Malayo pa isa kasimana, sir. wala ba sa madamo nga mga parak dito or may araman? Madamo man, pero hindi ka magkabalaka. Ako nang bahala sila. Kag saan mo bala siguran? Buwas mismo. Malakat kami upon sa akong mga tinawo. Bravo, Mr. Cherry. Sige, saligan ko kag laumay na. Sige na. Before ka magbiya dire, adrang snacks mo kag nakaibala ko nga sa panalagsa nagatilaw ka man sang powder, di ba na? Adra. Hindi na lang, sir. Tungod na kay balo ka naman, ginagkwartahan tayo na. Manginusik pa na sa aton kung kita mismo magamit pa sina. Nakaibalo ako nga kinahanglan natin subong ang labi pag nga kwarta. Tungod, hindi naman pwede nga hasta na lang kita magasto. Nakaibalo ako nga ang kwarta ang importante sa aton. Di ba lang, Sir Mark? Ikaw habala, Mr. Cherry. Madamong salamat sa imong pagsalig sa akon, sir, kag hindi ko gid pag-usikan ang oportunidad nga imo ginhatag sa akon nga mangin leader sa sindikato nga ini. Salamat din, Mr. Cherry. Madamong salamat, Sir Mike. Ara na ba lang tanan? Nakatipo na ba lang tanan? Sir. Ara na kami, sir. Jerry? Sa boss mismo nga adlaw, pizza 14. Malakat kita sa barangay nga ginsangon sa aton labaw. Mahal to. Sa Jerry, ay si Chalan, nagsilig ba to? Nanginhanda na ba lang inyong mga dalaloon para bus? Always ready ne. Okay. Kuya, basta may brief lang, kuya. Bisan, doon lang ka bilog. Okay na. Gintagaan ko kamo sintag isa ka copy sang sketch sa lugar nga aton kantuan, boss. Kag sa kagahon pa lang mismo matemprano na kita lakat. Agud hindi kita maabutan sang checkpoint sa mga lugar. Okay. Ang mga van, bastante na bala to sa karga. Reglado na ko. Ang inyong mga costume. Wala na problema dito Sigurado nyo good nga tinlo ang aton pagbiyahe, boss. Kinahanglan nga wala sa may makita ang kung ano man nga mag-check sa aton van. No problems. Nakaintindi? No problems. Okay. Magtulog na kita tanan. Kay boss mismo nga adlaw. Sugdan naman nato ang aton operation sa lugar ginsangon sa aton. Sa aton aganon. Sige. Boss na mismo ang inyong kwarta, ha. Ihatag ko lang, boss. Pag-abot na to sa mga lugar. Amo na gwapo. Sige, magpahuway na kabutanan. Ito na ka mo. Kap. Ay. Tabugtaw ka pa na, Kap. Ay. Ano tani ang tuyo mo sa akon, pidok? Kap. May gabi. Mangayo tani ako sa bulig, Kap. Ang asawa ko, Kap. Manugbata sa buong mismo nga gabi, Kap. Kagin sakitan na sa yatsan. Tani, Kap, mapahulam mo kami sa salakyan sa barangay, Kap. Hindi na magdamo pa sa hambal. Sige na. May driver ka bala dira kaya ako na lang siguro ma-drive, Kap. sige, makahibalo ka muna mag-drive.
Sige na, kay ginakinahanglan sa imong asawa ang ulig. Sige na, Pidok. Arig lang kwarta. Kap, Gamitain para sa pagpanganak sa imong hindi na asawa. lang kami kwarta man ako, Sige Kap. lang, sige lang. Gamay lang ini nga bulig. Salamat gid, Kap. O sige na, magdali ka na kay kinasakita na gid sa mayong imo asawa. Pero Kap, Kap, Kap. Ano pala ina, Pidok? Adis ako maglakat, Kap. Ah. May isugid ko sa imo. Ha? Kaginabala, Kap. Galing na lang siguro ina, Pidok eh. Ginakinahanglan na gid sa imo asawa nga madala na sa ospital. Sige, Kap, Sige. Salamat gid, Kap, ha. Salamat gid. Wala sa ano man, Pidok. Ano ba itong isugid, Pidok, sa akon ko tani? Anik, boss. Gatuan ko sa ila. Ari na ako sa balay ni Pidok. Tuktukon ko abis ya. At Sino na? may madlaw, Pidok. Oy, Kap. Ako ini. Dali lang, Kap, ha. Bago lang ako na. Sige. Kap, mayong aga. Mayong aga kag kumusta ng pagbata sa imong asawa? Kalo isang mahal nga Diyos, Kap. Okay naman. Salamat gali sa kwarta nga ginhatag mo, ha. Ay wala sa kadaman, Pidok. Dako gid isang mabulig sa amon, Kap. Maayo mamala ang pagbata niya. Medyo galisod man, Kap, pero okay naman, ha. Kalo isang mahal nga Diyos. Maayo kung subok sina. Ako gali. Interesado ako sa gin. Bot mo konta na isugid sa akon kagabi. Ano bala to? Ang parte bala sa ginsugid ko sa imo kagabi, Kap. Wala mo to mapadayon kay ginapadali ko na ikaw. May nasiplatan ako kagabi nga mga dagko nga van nga dali-dali nga nagpadulong diri sa aton probinsyado sa pihak nga lungsod ato nagkadto, Kap, eh. Pagkatapos, May sakay man ini nga sa isa ka van may 5 ka tawo nga nagasakay. Kag bali 3 gid ato ka van ang nakita ko. Dalag ko pa bala nga van, haw. anong Pero- oras mo nakita? Mga alas 12 gid kagabi, Kap, atong nagapadulong ako sa inyo. Sino pa bala ang nakahibalo sa ang mga ban? Magluwas sa imo may nakasiplat na balasan to? Ambot lang, Kap, pero sa banda ko wala gid siguro. Tungod mamingaw naman ang highway kagabi sang naglabay ako dito mo. Kag pagpauli mo, wala ka na sang disiplinan balik dito. Wala na, Kap. Pero ginakulbaan ako, Kap, basi kung nakaabot na diri ang mga epektos nga wala sang permit. Be, ikaw ang tugyanan ko nga mag-usisa sini, ha? Sige, Kap. Kay ikaw ang nakakita sa amo nga mga ban. Okay, Kap, matawag lang ako sa imo galing kung may masiplatan ako, Kap. Ako na naman. Salamat gid, Pidok, ha? Sige, Kap. Sige, amo na ako. Salamat, Kap. Sir, mayong adlaw. Amoy ni ang mga epektos nga gin-deliver namon. Kaya kinahanglan namon dahil mismo ang bayad subong mismo kagod makahalin na kami dire. Madali lang. Do kahinali man lang sa inyo pag-abot. Ikaw ba lang ginikilala nga kapitan dire, sir? Ako matuod. Nagasiling nga mo nagalon nga sa imo kuno namon kuhaon ng bayad. Ikaw man bala si Kapitan Umar? Ako matuod. Ginbilin man namon sa pihak ng lungsod ang mga kagamitan nga gina-order sa inyo pumuluyo. Kag siling pa nila, ari kuno sa imo ang kwarta. Tungod gamit niyo man diri sa barangay ang mga gamit, hindi ba? Gin-deliver namon ang mga salakyan.
Like for example, mga van nga kagmay nga para sa lakyan sa mga kapitan kag sa imo pa mga ka kasusyo sa imo paglingkod sa mga barangay. Madali gid lang, madali lang. Ano ang ngalan mo palihog? Tawagan lang ako sa pangalan niya Captain Jack. Oh, Captain Jack. Oh. Sir, nagadali ang oras. Kag No. mabalik pa kami sa syudad. Kapamilyar sa iyan na mo sa akon. Pero, sige. Pila bala to tanan? 1 million pesos. Amo gisina kadako. Sir, hindi ba lahamag ang amon pag-deliver diri kag wala namang gali sa charge ang pag-deliver? Anong oras ato nakaabot dire? Mga alas 12 kagabi. Alas 12. Oo, alas 12. Kag ato na sa tawo ninyo nga simuloy, sir. Ginbili na namon sa iyang inyong mga itos. Hindi ka magkabalaka, sir. May permit ina. Sigurado ka mo? Oo, agon magpati ka, Aryo. Aryo ang mga papilis, kag magpirma ka na lang dire. Sir, ang check palihog kay malakat na kami. Nakabalag. Ginadali mo bala ako? Sir, nakuha nyo na ang inyong ginpa-deliver sa amon. Kamu man mismo ang nagpa-deliver dire eh. Gani, kung mahimo, ihatag na sa ako ng kwarta. Nanawag na sa amon si Mayor eh, nga arin ako sa imo ang bayad. Ipadala na niya kagahapon pa. Amo bala. Sige. Maayo kay... nakaibalo si Mayor. Abi ko anay kung wala. Are nang chiki kag makalakat na kamo. Ang pirma mo, sir, ang ginahulat ko. Pwede ba lang magpirma ka na? Sige. Basta ha. Nakaibalo na si Mayor. Nakaibalo na si Mayor, sir. Hindi ka na magkabalaka. Bebe. Di na ako dapat mapirma. Dira. Okay na balay ni. Sige. Madamagin ka salamat, sir. Salamat man sa inyo. Mahalin ako. Salamat. Daw hindi ako maributay sa mga tao nga ito. Kag si Captain Jack. Nga daw kamagaan kagalapit sang buot ko sa iya. Doon nakita ko na siya. Pero hindi ko lang gid maklaro. Diin ko bala siya nakita sa tiid. Nagbayad sa gilayon ang kapitan sa mga barangay. Gani, hindi kita mabudlayan nga maghalin dire. Tungod natapos na ang aton misyon. Wala pa man gani mabuti sa 3 ka adlaw, natapos na. Ilan daw kitang balik dire? Dire? Mabalik naman kita sa dason. Mangita Pero- lang ako sang mahimot ang suki naman. Ate, sige Para pala nga hindi kita mas pistuhan ako. Amogid. Gani ka. Ari na inyong mga ATM. Ay, Pag may sulod na ini. Amo na yamang ginaulat siya. Sige. Makalakat na kita. Okay Ay, bebe ako be. Ari na. Nakakon Pagbigay ba mo sa kamutaran ka, mahalin na kita. Pura mismo. Ay na. Agon hindi na kita maabtan sa mga parak na nagalibot sa sininga Sige. barangay. Matiba naman ta. Malipay naman sini ang aton amo. Okay. Si Sir Mark. Sino man magunahunang ang kapitan nila de. Otro man nga ilintol sa gilaman mayor nga sindikato man eh. Tangadal no. Mugid eh. Dali na ka ba? Masakay na to sa Nakakata sakyan. ya. Mugid. Kamusta na ihanang ako na may? Para pa yan siya sa barangay ngayon eh. Ulat lang sa gusto nga tiuntay.
magabtanay gid kita liwat. Nagdaog sanday jiri sa pagdulong nila sa mga epiktos sa nga mga barangay. Kaglipod sa ihibalo sang ulitaw. Ang iya amay nga si Umar amo na ang nagalingkod bilang kapitan sa nga mga barangay. Kag wala ini makahibalo. Nang iya gin sukot amo man lang ang iya kaugalingon nga amay. Kag bahin sang nagligad. Puwerte ang katingala ni Umar kay do nakita na gid niya si Captain Jack. Apang wala siya nakahibalo kung sa diin. Basta nakita na daw niya ini. Ano gid ayhan ang mangin papil sang aton bida sa sining aton sugilanon. Mga abyan sundan naton. Sanday Mark kag Captain Jack ukon Jire. Sir, mayong adlaw. Mayong adlaw. Success ang amon nga pag-deliver sa mga epiktos. Kagari, Oh. ihatag ko sa imo ang bayad. Oh. Bato na ini. Kwarta na naman. Kwarta na naman eh. Ang matag. Mr. Cherry. Oh, nag-ari man ang pahalipay ko sa imo. Ano ba na, sir? Ari nga, dako nga sobring bukara lagi. Pilang sunod sini? Tanawa. 100,000 ini. Oh, Kadako gid sini, sir ah. Anay ka. Do sobra naman ini sa ginhatag mo sa akon. kulang pa'y na, Mr. Cherry. Pero Sa dasun nga adlaw, may mapaabot ka pa. Kagho gali, sir. Hmm. May nakuha na ako nga buyer dito man sa barangay nga amon ginhalinan. Ah, Ka gusto niya sa madali nga panahon, hindi pa mabutas sa isa ka bulan gikan karon. Makadulong na kami sang epektos sa ila. saan mo na sila kadali? May nag-abot na bala kita nga mga stock, sir. Boss pa to papot. Ka insigida idulong man dayon namon ato ba sa gabi. Sa amo man nga oras. Pero basikon na mamutikan ka mo sa mga tao dito. Hindi ka magkabalaka, sir. Ako na ang bahala. Mhm. Istoryahon ko lang ang kapitan nila dito. Sure ka? Oh, subong mismo nga hapon mabalik ako dito gamit ang akong service car. Ako na mo, hindi ko na papadugayon. Ang gisiling kong imo pa mapaabot sa masunod nga adlaw. Subok ko na lang ihatag. Are, are sa dako nga envelope nga. Ano naman balay na, sir? Daw Tanawa kadamo na lagi lang sa eh. ginhatag mo sa ako na. Tanawa na lang. Sobra na gid ini, sir ah. Ang taong mapisan, dapat gid man di bala grasyahan, Mr. Cherry. Sir, Oh, ang ingat sang pilak, Mr. Cherry. Tanawa. madamo gid ka salamat, sir ah. Wala sa nga naman. Madamo gid ka salamat. Sige. Sige. Ayuhan ang gid ang inyong pagpanarbaho. Kayo wala man sang hunong o kuno sang pag-untat ang grasya nga mga tubod para sa inyo. Bravo, Mr. Cherry. Madamo Bravo! salamat, Sir Mark. Madamo gid ka salamat. Diyos ko. Ano ka kalaina na ginhimo ko ngayon? Ano? Mayong adlaw. Kapitan Umar, mayong adlaw. Ikaw naman. Dausang nagligad ka lang atlaw. Nagbalikin ako dito kung may tuyo ako kay importante sa imo. Ano ba na ina? Sir, Kapitan, ginsugo ako ni Mayor.
si Mayor. Sa dason nga adlaw, may padala siya diri nga mga epiktos. Kag siling niya ihatag lang kuno namon sa imo ang pahanugot nga magpirma sa nga mga epiktos. Mahimo ko pala nga matawagan si Mayor. Oh, pwede. Ako na lang matawag sa iya. Ano, ako na lang matawag sa iya? Sige. Paliho. Oh, are. Hello, Mayor. Oh, magkikambal na sa imo si Mr. Umar. Hello? Kapitan Umar. Ano ang malagad ko sa iyo? Mayor. May pa-deliver ka naman ng mga epiktos dere. Pirmahin na lagi na. Pirmahin na lang na Kapitan Omar. Giti ka na magpalibog pa sang sobra. Basta pirmahin na lang na. Sige, Mayor. Pirmahan ko na lagi na. Aren, cellphone. Ano, okay na yun yung pagkambalan na gano ha? Wala naman balas ang problema. Kapitan Umar. Suno man sang ngiging siling ni Mayor. Sige, dala ni dali. Oh, ari ang pilirmahan. Pirmahin na lang ina. Natapos na. Okay. Kagari ang para sa imo, Mr. Kapitan Umar. Batunay ni. Para sa sobre nga na. Ipahatagin na ni Mayor sa Hindi ako magbaton sila. pili ka. Batunon mo ini. Unang bala sa pistola ko ang masintensya sa imo. Ano ba lang po silingon si na Captain Jack? Kapitan Umar, batunan na kung hindi ka gusto na maaki ka siya. Batunan na ini! Ibilin ko ini sa salamisa nga ini ha. Bato na ini. Dira ka na. Ano ba lang po silingon sini? Hindi na ko makahangop sa mga nakakalatabo ngayon ni Ito, ganas lang ini sa malaid ng mga tao. Hindi na ini maayo. Pidok. Oh, Kap! Sa tanan nga mga taanhod ko, ikaw ang mas maalam kag mas nakaswito gid. Sir? Sir? Ano? May problema bala? Wala na akong makauyon sa mga nagkakatabo ngayon. Pidok, sugiri ako. Ano ba lang naibalaan kag sa aton ginakilala nga Mayor? Sugiri ako, Pidok. Matugay naman ako nagaduna sa aton Mayor, sir. Pero wala ba kita sa may mahebo tugod na. Sila ang nagasweldo sa aton ng mga kapitan kag tanod eh. Maduha na katuig nga pangalagad ako diri bilang barangay kapitan, Pidok. Pero sir, kung ano ang aton mabulig,
Amo na lang siguro ina, dili na lang kita magdamo sang sapsap tungod. Oh. Ginapahipos man ni Mayor ang mga baba nga naghahambal eh. Madugay na gani ang ni Olga. Pabatok man si Kapitan Bini sa mga binuhatan ni Mayor apang sa ulihi ginhatag niya sa imo ang katungdanan tungod tigulang na ini kag wala na sang may kasarang eh. Kadi ginpahipos ini sang Mayor. Kunang, madugay ni ini nga. Oo, sir. Ang aton Mayor amo ang nagapadala sa mga epektos. Kag wala sang permit nga salakyan. Ginakuhaan lang sa mga permit nga piki. Agod sa sina, hindi mahalata nga wala ini sang permit. Pero matuod, ginkarnap ini kag ginpalusot lang sa mga probinsya nga malayo sa mga lugar nga ginkarnapan siya. Sa maathag nga hambal, si Dikato man ang ginakilala naton nga milyon ka ina. Amoy na matuod, Kapitan Omar. Kag ikaw lang ang makapauntad sila. Tungod ikaw naman ang kapitan. Kag wala na sa ibang nga kapitan nga magbulo sa imo tungod ikaw ang ginasaligan sa napatay man nato nga kapitan. Apag anong mahimo ko? Tungod, kapitan lang ako kag siya. Mayor gid siya. Bayaan ko ana ikaw tungod nagapadulong diri ang anak ni Mayor. Bayog adlaw. Ikaw pala ang anak ni Anhing Raquel. Kag among kapitan nagitalos sa lugar sa napatay nga kapitan si Bini. Ako matuod. Ikaw ba lang anak sa Mayor? Ano kung tani ang tuyo? Choy, maghalo ka sa pamama. Hinahinayon mo ang pagtukab sa imo nga bibig. Kaya kung mainit ka niya ako, daskan ko sa bala ang pakpak mo nila. Nakaintindi ka pala, Kapitan? Oo, sir. Makasali ka. Pilagid ba lang ibayad ko agad maghipos ang bibig mo nila? Wala ako nagapaabot sa bayad, sir. Tuman na sa akon nga. Hindi mo lang ako paghilaptan. Tungod. Choy. Hindi ko ikaw paghilaptan kung magpahimulong ka lang. Pero, sir, may pangabay ako sa inyo. Ano ba lang? Nga ba lang nga hindi na lang ninyo pag-untatan ang ginahimo ninyo kaini. Nagsisino ka nga magtudlo sinasama. Ha? Sisino ka nga magtudlo sinasama. Sir, sala sa Diyos kag sa kasuguan sang tao ginahimo ninyo kaini. Maghipos ka. Maghipos ka. Hindi ka maluyag nga una ka pamapatay isang sa imo anak. Sir, trabaho lang nga wala sa may kapid ng mga istorya. Oo, sir. Bayaan ko na ikaw. Kung tandaan mo ini. Tandaan mo ini. Para sa imo ang pagdesisyon. At kung magsala ka, kamatayan ang kabayaran sinatanan. Naglangkat na siya. Diyos ko. Ano palang mapulik ko sa barangay kaini? Kag sa probinsya kaini, Ginoo ko. Ano? Karon ang adlaw nga magkanto naman kita sa probinsya kung didulong ang mga epektos. Excited naman to. Pero sa wala pa kita nakalakat, daw sa pamatyagan ko
Dawa mo na lang ini katapusan sa katon pag-updanay mo. Ha? Uga kasi raw, di ka makato. Bossing Jerry, mamanaw. Siguro oras na naman agad magbulagay na kita. Kag din ka pala makato. Sir Jerry, para po sing Jerry. Daw, may nalian man kita sina. Siguro oras na agad untatan na nato ng kalainan nga ginatrabaho ta. Sino bala sa inyo ang hindi maluyag sang kabaguhan nga ginapangandoy ko man? Ano? Pero mapaglayad kita sila, sir. Matuod. Tungod, si Mayor man nagaprotekta sa aton eh. Kasi siyempre, wala ba kita ginapabayaan ni Sir Mark? Kaso lang, mga sindikato sila. Bakit? Pero ang tao may kabaguhan gid sa uli. Pareho ko. Gusto ko na magbalik sa akon amay. Kasi kung may nalian ka lang sa ginahambal mo, ina. Bossing Jerry. Wala naman ako sa hinalian ah. Ang ginapangayo ko lang nga pagkatapos ang trabaho ta ngayon eh, mabulag na ako sa grupo. Tugod gusto ko na magbalik sa ako na may. Kung pa nang ito wala sa mga upot sa imo. Hindi ako mamili kung wala sa may magupod sa akon. Ang importante nga mahalin ako sa grupo ta ngayon eh. Tugod hindi na matulon sa konsensya ko ang nagakatabo sa aton nga mga lakat. Pero, Bossing Jerry. Ako yan di si Didi, kuya mag-upod ya. Ikaw ya kung di kaya mag-upod bugok. Ako ya maupod ko. Pero panamdam na. May sanapton ka na sa otoridad. Bossing Jerry. May salabton man ako, pilit ko yun ang bayaran. Tugod, kung ano man ang nagkakatabo, sa labton ko man ina. Kapag mas pakamaayuhon ko pa na magbayad ako sa mga salang nahimo ko tugod sa lagid man ini. Ano? Pero hindi nato nanay napaghambalan na. Ato nanay buhaton ang katapusan nga pabuhat ni Sir Mike sa ato. Tugod bisan ako, ikaw, kag kita tanan. May gusto man nga handom sa kabuhi. Kung makaibalo si Mayor, paton nga makakigit siya sa imo. Ginahandaan ko na yun ang kadaan. Kag isa siya sa akong tumbahon. Sino magupod sa akon para sa kabaguhan sa atong kabuhi? Total, dako naman ang aton natipon. Kag syempre, bisan sino naman siguro gusto na magpahuway sa trabaho ngayon tungod nagadugay. Ginadugangan lang nato ang sala nga ginahimo ta. Wala sa mga magsabat sa imo. Maglabas lang kay Palong. Ako ba, kuya? Ako man, maupod ko. Ako man, mapit ko. Gusto ko man ang kabaguhan eh. Tungod aron mapalayo man ang akong mga pamilya sa disgrasya ba. Nagbuang na bala ka mo? Luoy kayo sila bay. Ikaw yung nagbuang, kung hindi ka magupod. Tungod, kung hindi kita magupod, kay Bossing Jerry, patyon man gihapon kita ni Sir Mike. Kay katapusan na lagi din nato nga pag-deliver sa mga epiktos. Makuha naman din na sila sa bagong nga tinawo. Ano ka mo inyo yaman? Nakahibalo si Agalon Mike nga ginapangita kita sang kasuguan. Agun hindi siya maulamid, pagkatapos ang aton trabaho ngayon bitayon niya kita. Kag pasubayan. Ay, naganuha, ano ka mo inyo yaman? Ano nga ano ay? Nagkalibok ulo ko. Antes na, malakatanay kita. Idulong nato ng katapusan nga delivery ngayon Amogid, kay gusto ko sa kwarta. Dama kwarta ya. Madama Dali na ka mo. kwarta. Dali. Dali. Lipud sa ihibalo sang tanan, nagaplano na gali si Mark nga pagkatapos sa katapusan nga delivery, patio nila or patio niya ang iyang mga tinawo kag isa na sini si
Captain Jack o kun Jerry. Samtang nakadesisyon si Jerry nga magbalik sa iya amay, kag bayaan na ang malaway nga ginatrabaho sini nga amo ang pag-apin sa mga sindikato o kun manog deliver sa mga epiktos nga wala sang permit. Kag tuod man nakaabot gid ini sa lugar nga kung sa diin dito ini natawo. Kag dito gid ini nag-abot sa balay nga kung sa diin dito naga-star ang iya amay nga amo man lang gali si Kapitan Umar. Amo gid ini ang balay nga ginbayaan ko sa mga. Apang dako nang giliwat. Konkreto na ang balay nga ini kagara maghihapon ang uma ni tatay. Madugay naman niya tidiun nga wala ko makita nga ako naman. Ay, ari na ako sa atong lugar. Kagkatapusan ko na lang ini nga buluhaton. Kag magupna na kita nga dumatay. Nagbukas ang pirta. May lalaki ka nagkuha. Mayong adlaw. Mayong adlaw. Sino ba lang? Kapitan Umar? Diri ka nagpuyo? Ang tagway mo. Wala ka na sa malapa nga burangos kag ang ibubuhok. Anong butsilingon sini? Pwede ba lang ako makasulod? Madali na. Anong butsilingon sini? Pasudlaan niya ako. Pwede ba lang? Ang picture sa dingding ay na. Ikaw si Captain Jack? O kag ikaw ang kapitan? Ikaw man ang... Jerry! Ikaw ini? Tay! Abay ko! Ikaw kitini, hindi kita kumagsala. Amo gini matuod mo ang takway. Tay! Jerry, patagi ko sa tanan ngayon eh. Patagi ko sa tanan ngayon eh. Tay, patawara ako. Patawara ako, Tay. Patawara ako. Anak. Nagatuman ako sa ngakon. Sa ngakon kang kalingon ginisyon, Tay. Bugal ko among nagapangibabaw kay hindi ang ginatudlo mo sa akin. Anak ko. Patawara. Nagkapdumdum ka ba na sa gitudlo namon sa imong iloy sa imo sang buhi paini? Ngay di ka kita. Lisa sang banas. Subok ko pa na-realisar nga sa lang nahimo. Ay, subok pa. Pero hindi ka magkamalaka. Hindi pa ulihiyag tanan, Tay. Paguptanay pa kita. Paguptanay pa kita nga duha, Tay. Paguptanay pa kita nga duha, Tay. Ipaghakan ko ina sa imo. Hindi pa ulihiyag tanan. Hindi ako madula sa imo, tagang hindi ka man madula sa ako. Ginapasalig ko ina, Tay. Tuwid ako makapati nga Panginoon mo sinig imong kapuhi. Tay, patawara ako, Tay. Ginpangamuyo kay ikaw ako, Tay. Harap ka lang sa maayo nga banas. Tungod amoy ng ginpili mo na mapalayo ka sa akon. Pero ano yung ginsudlan mo? Kaya ano ka ba lang isa ka man nga ginayam sa mga alagad sa kasubuan?
Hindi ko inapanubaliwan tayo. Handa ako nga bayaran ang mga kasalanan nga nahimo ko. Magupta na lang kita liwatay. Sa pagkatapos ng trabaho ngayon magupta na hindi kita liwatay ko. Diyos. Kagano, anong mahimo mo subong? Di na ba lang mga tinaho mo? Ato sila. Nagdulong sa katapusan naman nga delivery. Kapag katapos, mahalin na ako tayo. Mahalin na ako. Kap! May madlaw, Kap! Dali lang, magpanago ka na eh. Kapitan Omar! Oh, ano ba lang inatikyo? Nga daw, ginalagis ka gid sa nga, madamo nga mga leon. Oh, nga. Kapitan Omar, may nadakpan dito sa bangga. Oh, ano? Sino? Mga tao nga, boy ko tani mag-deliver naman sa mga epiktos. Nga illegal bala. Pero, ang mga pulis bala nga gikan sa lain nga region, nakaabot diri. Kagandakpan gid sila. Oh, mahayugit ko na mo. Ang akong anak. Kinahanglan nga mag-upot ka na isakon, Kapitan Omar. Madali lang. Hindi ako makabiya diri tungod. Ha? Ngaman ka pa? Basta lang, hindi ako diri makabiya sa akon balay. Okay lang ba lang nga maapas na ako dito? Sige ka ba? Ikaw mala. Basta gin pahibalo ko lang ikaw. Amo na ako, Kap. Sige. Masunod ako. Amo na naging silingkot ay. Amo na naging silingkot. Ako na mismo nagpanawag sa mga pulis. Masungka kami sa ngalan sa kasuguan. Kag isa si Mayor, kag ang amon mga amo na madalahig si talan. Apang ikaw, nagkahibalo ka nga madalahig ka man. Mapreso na ako kung mapreso tayo. Magkahulat ka man bala sa pagbalik ko. Anak ko. Handa ako nga serbisyuhan ang sala nga nahimo ko. Tungod na kahibalo ako nga may sala ako. Kag tay, hugal. Bato na ini. 5 ini ka ATM card. Ibilin ko ini sa imo. Anak. Mahig ko ang ginikanan sa kwarta ngayon. Apa ginhibo ko ni tungod sa imo tay. Nga ba naging pasulabi mong imubugal kag ambisyon, anak? Ang imubugal kag ambisyon. Nagbalay! Nagbalay! Sino ina? Captain Jack! Ako diri! Bago ako sa ibang kinakarabuan! Kanalibutan ka na namon! Anak, kakabati ka. Amo na inig akong ginulat. Tay. Anak ko. Dali ka. Patubangon na to ng mga pulis ngayon, ha? Hindi na, tay. Hindi, anay. Pwede pala magkahakos ako sa katapusan nga higayon sa akong ginakahidlawan nga, may. Kag pila ka tuig nga nabulagay kita. Jerry, anak ko. Paalam, amay ko. Hulat na ang pagbalik ko. Hulat na ang pagbalik ko, Kapitan Omar. Kag sa pagbalik ko ngayon na, mangidbag ko nagakabuhi ang aton pa na yun. Kag patawad.
Jerry, anak. Patawad gid. Amay Jerry. napamatbatan sa korte ngayon eh. Kaya ikaw, Captain Jack, o kung Jerry, kagupod sa imo mga kaupod, kag isa na si Mayor Giovanni, kag sang iya sini tinawo man na si Mark Cor, kamong leader sa mga sindikato, napamatbatan sa kaso ngayon eh kag pagapresuhon tubtob kamatayon. Madako nga sala ang inyong nahibo, gani bayaran ninyo ini. Tubtob nagakabuhi kamo sa sulod sang prisuhan. Di ba tuod ini? Ano na ginagin sinig na po? Pesugin kita eh. Wala na gid kita sa may mahibo. Ikaw, Sir Mark. Oh, Ikaw gid ang may sala, sinitaran. animal. Wala gid ako maglaom. Nga traidor ka, Jerry. Karon, ano ba hambal mo sa sitwasyon naton ngayon eh? Pas pakatamisod ko pa mag-antos kita sa bilangguan. Sang sa magpadayon pa ang kabuangan taga ini. Mr. Jerry, nga aga na nalahi ka. Nagbulag ka na lang kuntani, kag wala ang kamigin ulamit sa ibu kabuangan. At yan mangyapon kami ni mo, Mayor. Kung mag-upod man kami kay Jerry kag maulamid ka. At yan mo manghihapon kami. Gani, may pang magululupod lang kita tanan sa presuhan eh. May na lang nga magbantinan kasong tinoktok nga tangkong bisan nasin wala. Amugid, mayo pa makanta na lang kita sang provincial jail nga kanta ni Mag-ipos ka mo! Carlo. Mag-ipos ka mo! Ay, Mr. Judge, mapuli na lang kami sa presuhan. Dami na lang kami dito sang habon kag shampoo. Kalalo, mamay mo, oy. Mayor. Mamay mo, Mayor, kundi may ka na negosyo nga mga epektos ng wala permit. Tingnan, siling maling ang masamang damo, matagal mamatay. Ay, kundi na preso. Preso man. Amugid eh. Oh, bullshit! Bullshit! Sinto yung Mayor. Anak ko, Tay. Patawa na ako, tay. Huwag gamiton mo sa bayo, ginbilin ko ang kwarta, tay, ha? Bisan mga sa malain, ina, dahil mo. Pero, natipon ko ina sa malain, kapagi. Kapag hindi pa uli, ang tanan yung manggamit ko ina sa pagpanibag o. Nakabuhi. Magay mo sa bayan, tay. Paalam gin sa imo, tay. Para sa imo ang tanan nga bugal kag ambisyon ko ngayon eh. ugaling lang ang imo bugal kag ambisyon. Ginganoy ka sa sayop nga banas, anak. Patawa. Sa matulog nga tanan. Kung nagpamati ka lang kung tani sa akon. Kung nagpamati ka lang kung tani sa akon. Patawara ako, tay. Patawara. Anak ko, Jerry. Tay. Di mo man lang iisip na ang kanilang ginagawa para sa'yo. Kat ang nais mo'y masunod ng layaw mo. Kap. Kap. Mayawad lang, Kap. Ginpatawag mo man kuno kami, Kap. Oo. Kag anong buot silingon sa mga sobre kaya nakagin butang mo sa lamisa, Kap. Daw ka na mo gin sinaaw.
Nakahibalo naman kamo sang tanan. Wala na sang kaso sa amon, Kap. Kag sigurado ako nga nakahibalo naman kamo sang unod sa mga supringen. Karon nagakinahanglan ako sang inyong panugdaon. Ano ba lang maayo ko nga himuon sa mga kwarta nga ini? Kap, hindi naman siguro siling iyapas ang kalain, Kap, tungod nahimo man lang sang anak mo nga buhat sang kalainan, Kap, tungod lang sa iya ambisyon man nga mahatagan ka sang kabungayaan. Kani ikaw lang ang makabuot sinakap kung anong buhaton mo sa kwarta ngayon. O nagasalig man kami sa imo'y kasarang. Tungod ikaw ba nang angamon nga kapitan, Kap? Kwarta man ini sang panwa. Pero kung ano ang ginbilin sa imo anak sa imo, Kap, ang matugda ko lang dira, buhat lang ina nga makabulig man sa imo sa ulihi Kag syempre wala ka man namon ginapabayaan tungod hibalo man kami nga maayo ka manerbisyo. Kag labi sa tanan, ikaw ang ginakilala namon nga mabuot ni kapitan, Kap. Galing lang na ulipon kita sang mayor nga sakon man. Kontento naman ako sa sweldo bilang barangay kapitan. Di nang maayo ko na mapahimo kita sang ano, Kap? balay-alay pandre. Maayo pa siguro nga mo na lang sina, Kap. Agud sa sina mangin maayo man ang padulungan sang kwarta nga ginbilin sa imo nga bata. Hindi ka magkabalaka, Kap, mabulig kami agud, madali ang pagtapos ini. Kap, hindi ka makabalaka. Ala kami sa likod mo. Masuporta kami sa imo. Magin. Madamugin nga salamat sa inyo. Madamugin nga salamat. Pero labay man ang akon, Kap. Wala kagid sang plano nga bisitahan ng imo bata dito sa Muntinlupa. Sa madason na lang nga simana. Tubtub subong hindi gihapon ako makabaton nga. Amoy ning iyaking dangatan. Pero wala man kami sa may mahambal sa imo bata, Kap. Tungod siya man mismo ang nag-presentar sa iya kaugalingon. Bisan pa nga na balaan niya nga delikado tungod tubtub kabuhi niya nga bayaran ang iya sala. Pero sige hapon, bili pa ko sa kasarang si mga bata, Kap. Nagapati man kami, Kap, nga hindi siya mo nakalain. Ay kung malain pa siya. Tani, hindi na siya maghimo sa tusang pagtugyan sa mga pulis, sa kay mayor, di ba? Amagit ang, Kap. Pero pasalamat mga mi sa itong bag-o subo nga mayor kay mabuot man sa. Patuod, Kap! Madamo man nga salamat sa inyo. Kinakabay pang kamay ko sa imo, Kap. Ano pala yan? Ka sa Muntinlupa, dalon mo ko kung makabisita pag ko sa abiyan ko man sang una Ito kay nga tiniwan nga nagbulagay kami tungkol sa iya ginpili nga ginsundan yung trabaho bala. Makasalig kasi na, Tibor. Salamat, Kap. Salamat, Kid. Sagin siling na namon, Kap. Hindi ka namon papabayaan, Ari lang kami. Suporta kami sa imo, Pagit. Madamugin nga salamat sa inyo. Damugin nga salamat. Lipod sa ibalo sang tanan, nagliwat ang kabuhi ni Jerry sa sulod sang prisuhan. Kag amoy niya ginsuguran nga nagbilib sa iya ang taga-bilibid person. Sa aton pagbalik sundan ta si Jerry kag iya mga kaupod. Mga kabyanan, nakaibalo bala ka mo. Nga sa kalawig sang panahon nga gintiner ko sa sining prisuhan nga ini. Nakatunan ko ang mga maayo nga butang kag ang pagpatawad sa mga nakahimo sang sala sa imo. O kun ang pagpatawad man sa mga tao nga imo man nasalaan. Nga kun mahimo makapakay ka sa patawad subong na hindi pa ulihan tanan, himuon mo na.
tungod ang pagpatawad nagaisahanon lang kag hindi dapat nga dulaon sa ato ng kasing-kasing. Tungod ambal pa sa John 1:12, subalit ang lahat ng tumanggap at mananatili sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Ay, amo na nga kita tanan makasasala kag tungod sa aton sala ari kita sa sini nga presuhan agod bayaran ang mga kasalanan nga ato nahimo. Abi ninyo si tatay ko sa dito pa ako sa amon, hindi gid siya gusto nga pagtrabaho ako tungod gusto niya nga hindi kami maglayo ay, pero tungod sa akon handom sa akon pagpaninguha nga mahatagan si tatay sang kahamungaya sa iya kabuhi, hindi ko gid datuman nga sa maayo ko himuon nahatagan ko man sa sang kahamungayaan nga ginhandom ko kaghuon na tabo ini apang ako ang nahimulag o kun ako ang nagpalayo sa iya tungod balain man nga palad ang ginabutan sa nga punga kahamungaya nga ginhatag ko sa iya. Gani kita tanan nga ari diri sa prisuhan ngayon maginulsul man kita kag magsiling nga kun tandi wala naton ini ginsudlan apang tugod kay sala naton gani pagabayaran kun ano man ang sala nga nahimo bisan pa nga tugtog kamatayon. Malay lang. Ang mayor bala? Sa Pakasilda? Sa puwan na lang nagabura ang iya baba. Sino? Ang mayor bala? Ang mayor? Wala gid makahulat si mayor. Wala gid niya magwanta ang pag-antos. Ano but sila yung sila? Nagikog sa? Aboy na mga abyan, ang masiling ko sa inyo. Kita man ang nagbuhat sang among sala. Gani kita ang mabayad. Apang wala sang rason nga utason nato ng aton kabuhi. Tungod lang sang nabuhat nato ng sala. Nagapati ka ba lang ang pagbuhat sa isa pagid ka sala, manginluwas ka na. Siguro, hindi lagi mapatas ni Mayor ang niya konsensya tungkol sa iya mga nahimo na. Abugid eh. Abugid. Di pareho ni Jerry nga fighter gina. Mugid. Abo na nga ton panaminan si Toto Jerry Sugod subaw nga ton sa hingalanan sang Tatay Jerry Okay lang, Tatay Jerry. Okay lang, Tatay Jerry. Wala sa problema na. Sugod subong katuna na nato ng mga maayo kag itanom nato sa aton hunahunang ara pa ang Dios nga mo magbulig sa aton agud sa ulihi kung sa diin gid man kita makalabot kung may time pa man or may chance makagwa pa kita sa sining bilangguan mapakita pa naton sa mga tawo nga nagliwat man ang aton mga kinaiya kag labi sa tanan mangin kita man maghiusa. Ako ya. Bisa naman na natapos sa akon. Di pa kaya gusto mapataya. Aga ba ni? Pero si Mayor, no? Si Mayor ya. Papulgin niyang kabuhi. Magkita. Pero sige lang May bisita ka mo! Ay, May bisita ka mo! ang warden, oh. Aring warden niya balibuo no. Ay, sila pala ang bisita. Magwanay ka mo tanan! Ay, teka mo. Teka mo. Ba, ari ang presidente ho. Uy, ari ang presidente. Lumisilang ka sa mundo. Pagod daw araw po sa iyong lahat. Ang kamay nila. Kaya ka raw, Mr. Press. Ganda na sa'yo. Napag-isipan namin na dahil sa kabutihang ginawa nyo dito sa loob ng beloved person, bigyan namin kayo ng parol
para makalabas na kayo at ipagpatuloy ninyo ang mga nakakabuting gawain sa ating Pilipinas. Nakadung mo? Nakadung wala? Nakabati mo? Awan ako naman, kumati. Do kita ya. Magkita na kami si ni Ate Imelda, ni Kuya Jason, kag ni Marilyn. Abaw! At sa susunod na araw, makalabas po kayo dito. Nagapanukto ka, kaya ka si Carcel, ho? Kita ko ba si Inday Bea ko? Awang kita Kita ko ba ito si Jan Sabati ba? Wala nagwa si tatay, ho? Dito si tatay, nagpabilin sa sulod siguro, ay. Ay, Jerry. Tay, Din ka. makagwa na tatay, tay. Tay? Ginakalipay ko, matabo ini. Gani, pasalamatan nato na mahal nga Diyos. Okay na, Sa iya ginhatag sa aton nga. Nga padya, nga bisan pa sa aton kalain, bagay ayuhan pa manggali kita. Malipay gid si Magagwa pa Kapitan Omar. manggali kita. Si Kapitan Omar, malipay gid sila. Again, matanod na lang ko siguro, ay. Ako ya, makunsihal ako ya. Ay, ikaw ya, Pitoy. Ay, di mo na pagano ang anan ko, Pitoy, oh. Ya, 40 man na ako ng edad. Toro. May team song man kita, Pitoy, no? Di mo na pag-mention ng Pitoy. Bawa na kapanagtong pagit ang biya ka, Carcel, ho? Nahisa na sila, hindi na sila kagwa mo. Ang aton na nga burger nga snack. Oo. Sige. Te. Salamat gid sa Ginoo. Salamat gid sa Ginoo nga Ay, makagwa luway ka, kita. Mr. Press. Salamat gid kay gin sudlan man sang mayo nga pamatasan nimo kukote. Sige, Lord, thank you gid Lord. Kay Thank you, pagwason Lord. kami Lord. Abi na mo country lang kami magbako sa prisuhan nila. Salamat. God. Salamat men kay Tata Jerry sa pagbasa ato na. Magmalipay na kita sila. Ako ya! Ay, ang ato niya team song ya. Ato pakantahon niya si Pitoy. Ikaw kayo mag-gitara, Pitoy. Nami, kaya ari ka sa prisuhan may gitara Ano kaya. pala? Paano to bala? Nalalang pala ang music box pala ang patukara pala. Ay na, nobody na yan nga. Nami, hindi ako mag-gitara kaya. Kaya napag-isahan man sa tanan. Inyo kantahon na inyo team song, pwede kantahon nyo lang subong. Tungod gusto man sa aton president nga mamati. Ate, sige na lang, kayo makuha ng gitara. Dahil na pala. Amo gini. Mr. Pitoy! Olo! Ay, te! Daw nagsaag kayaw. Ablehin na naman lang yung gitara. O kayo daw, mano nagit kami nga mamati nga magkanta ka mo. Sili ko na makantagad ka, kuya. Pero sa wala pa, ato na hinyoon si Tatay Jerry nga magpangamuyo. Sa wala pa kita maka-umpisa sa aton ginasiling ninyo nga team song. Sige, pangamoy. May Sige, gitara ko Tatay na. Jerry, Pangamoy. mangamuyo si Tatay Jerry, oh. Intro mo de. Ay, great ko ano si Ate Imelda, si Marilyn, kag si John Marda. Oh, nagapanoktok ganyan piya ka Carcel ya daw mga into na sila ya. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Lord, madabog salamat sa imong ginhatag kag kaayuhan sa amon. Kag labi sa tanan ang milagro nga gipabatyag mo gid sa amon mismo. Subong kag sa mga pulong nga gintanom mo sa amon tagipusoon. Ginapangako namon Ginoo nga paghalungan gid namon ang ikaduha kay gayunan gigintugutan pa kami nga mabuhi sagwa sang presuhan kag hindi magapabilin sa sining mabugnaw nga bilangguan nga ini kag ginapalibutan sang Carcel nga salsalon Ginoo. Amon mga pagdaig kag mga pagpasalamat sa imo kaayo. Madamo gid salamat o Dios sa imo ginhatag kag grasya na naman sa amon kag sa mga tawo nga gingamit mo nga instrumento agud mag-abot kami sa panahon nga ini. Bisan pa man sa kalain nga amon nahimo apang ara ka nga nagaubay sa amon kag ginapanalanginan nimo ang amon mga pamilya nga nahabilin sa Pilipinas ako sa diin nagahulat sa amon man pagbalik. Initanan amon gipasalamatan sa imo bugtong nga anak nga si Kristo amon manluluwas
amin kag amin. Nung isilang ka sa mundong ito, naging tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulong mo. Sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalo ka ng iyong ama, tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila bayad, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo niya'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Isisi at sa isip mo, nalaman mo kay nagkamali. Pagsisisiyak sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. Kagbalay, Kamay nila kagbalay, Balde ka pala palay. Sino palay na? kagbalay, harabala si Kapitan Omar. at ang nanay at tatay mo. Sino pala? Tay, Jerry, anak, tay, ikaw gid balay ni. nagbalik na gid ako singin siling ko sa imo, tay. Anak, Ari na ako. Kag hindi na kita magbulagay nga duha, tay. Salamat sa mahal nga Diyos. Kaya ari ka pagalit, nagapaabot sa akon. yun pa nga mo yung ginanasamahan nga Diyos. Yung mag-abot ng tiyon nga. Magkita na ipakita kag mga opna na ipakita liwat, anak. Salamat sa paghulat ko. Anak, hindi na kita maglayo ay pa. Hindi na gid kita magbulagay, patay. Pangako ko'y nasa imo. Kagpatawad sa tanan nga nahimo ko. Anak ko, Salamat ka, ari ka pa nga nagahulat sa akon. handa na ko nga mapatay, anak. Karon nga, Kaya mangin tanod ko ya, mangin tanod ko. Kap, mangin tanod kami kap no. Kap, gusto na naman magbago. Kap, mangin tanod lang kami kap ah. wala sang problema ina. Oh, salamat kita karon. Magsaulog kita.
Ay, anong mayo ko na ihaw na to ng isa ka matambok nga baka dito. Parang daw pista man malahaw. Ala no, nananami. Ano kayo magkaon sang karbaw ya? Sugod karon. Mangin sa man gihapon kita ka grupo. Pero mangin grupo na kita ni Kapitan Omar. Amugin. Kapitan Omar, Kapitan. madamo rin salamat sa imo ha. Madamo gid salamat sa imong pagbatong sa amon diri ha, sa imong Tatay Jerry. Tatay Jerry. Yoo! Ay, daw na subukan gid ko sang aton mga ilagihan dito sa sulod sa silda mo. Ay, Hindi. matuod eh. Matuod Matuod. eh. Pero sa gyapon ara si Tatay Jerry naga paalinton sa aton kung anong dapat to. Wala gid sila dulaan sa paglaom bala mo. Bilabid ko na kay Oo, eh. Tatay Jerry ah. Amo gid eh. Subuman kay Kapitan Omar. Amo gid. Pero daw padulong naman ni Sending, te. Mag-ending na ta eh. Sige. Madamo gid salamat Lord. Hasta la vista kag congratulations ah. Amo gid eh. Congratulations. Mga kabiyanan, diri na naman naton takpan ang aton sugilanon, nga aton ginatiguluhan, bugal, kag ambisyon. Ini nga mga sugilanon ginsulat ni Mr. Gerald Aurelio. Kag ginaubos naman sa aton kalingawan sa kahapong nagdaan with DJA, DJ Gerald, kag sa iban pa nga mga membro sini. Sa papel sa mga artista nga nagdala sa aton sugilanon. Sa papel ni Kapitan Omar, Mayor kag Mark, kag iban pa, Jerel L. Aurelio. Sa papel na naman ni Tatay Jerry, si Mr. Ariel Mar Baez. Kami tanan nagpasalamat sa inyo pagpamati. Maayong adlaw sa aton tanan. Kag sa wala pa kita lubos nga nagapaalam, yari anay ang mga dramaturgo sa sining amo nga sugilanon. Kabag ukid lang natapos si Mr. Gerald Aurelio kag si Mr. A. Ariel Mar Baez. Mayong adlaw, partner. Mayong hapon, Mayong adlaw. Mayong adlaw lang kay kung unsa ning adlaw man gapon kay hapon adlaw. to. Hapon pa. No, bago lang yun humalang atong drama, no? Mga listeners, ano nga to nakuha dito nga leksyon, no? Oo. Compatible bala. Nakagitar pa galang-alang. Gani. Sus. Pero okay lang gapon kay Oh, thank syempre. you. Pero sa wala pa tama ka hatay sa itong mga konsiderasyon. Ginagreat tani sa mayong hapon ang mga kaupdanan tanga naga-duty, sabtan kita diri naga-dio. Oo. Sa kontra mga kaplanan no, si Kuya Aligado, si Julito Platan, kag may iba na di ko memorize sa apelido, si Kuya Ilan Salo kag si Kumada ha, dahil lang ha, isa na lang bin. Mga listahan nabi. Yung listahan bin. Si Pananda, Lisil Grisula lang da. Greek ko lang. Kag imo may partner, ang nasa listahan dra. Oo. Diba? Legion Margel Bella, Marilo Rapis, Jason Soria, si Ate Imelda, si Marilyn, no? Ate Sita, King Boy, Ate Sally, Kuya Misyo. Labay mo na ako. Siyempre, labay man ang akon nga. Hindi ka manok-tok gidya. Biyak nga tong silingan tablao. Oo. No? So, mayong hapon sa tanan-tanan o sa Bago di ay nag-open ang area, no? Inimisyo Massage dito sa Metro Karkar or Super Metro Karkar, no? Atong pagpitsa 8 sang Pebrero tuig 2020. No, thank you kayo kay nakaabot pa kita sa ingaaron nga tuig nga maayo man atong panglawas bisag pag ikuno-kuno ang coronavirus pero sa gyapon salig lang ta sa atong labaw magagikahom. So, unsa may kasulti ni Mr. Aurelio sa iyang
papel bilang kapitan o iya pumasulti atong mga murag Well, karong hapuna ang murag klarong drama na. Oo, pero buday-buday, pero bisan kasilingon nila nga buday-buday, pero kuha gapon gamay ah. Gamay na ha. Bisag pang uban diha gapagot na kay murag paminaw niya. Saba na kayo. Oh. Pero mo gani na. Ya, bisan sa logit ang sa langat ikang kag padili-dali nga desisyon, hindi gid makabulig sa tao para nga mangin madinalag-o rin eh. Oh. Kay kung gisaman makasiling kita nga ang sala nga desisyon o kung ang imo mismo bugal, kung kisa mangin peligroso para sa makabuhi Amo pero gid oo. mahulog man niya mangin tulay agud maka maradmad ka sang sala nga nahimo. Amo gid oo. Pero hindi nakarason niya ha, nga kumuko kaya muna. Siyempre, pangibabaw na to ng aton bugalabi o kung diha-diha dayon nga pagdesisyon. Pas aton boss dam lagabi or kaumaon. Sige Yeah. po, kinahanglan nga po ng guidance sa Ginoo kag siyempre sa mga tao man nga palangga sa iyo. Amo na ako. Ikaw ba Mr. Ayal? Akon partner din. Sa akon man lisod niya pagbuhi sa desisyon niya wala ka pa nakapangandam pero labis na tanan number 1 ibutang gyud sa tong tunga ang Ginoo nga amo gyud ang guided nato sa tibok adlaw natong pagpanginahanglan. Tuod ang pagdesisyon kung wala may bendisyon gikan sa Ginoo, Ah, wala may pulos. Parehatong may desisyon ka karon nga imo gyud buhaton kung sinasim kasing-kasing nga wala may pagpangonsulta sa Ginoo. Wala man na sang pulos. Labis na tanan sa imo mismo oo. amay nga mong ginakilala mo nga na mangin taas or mangin leader sa imo pagkabata. Oo. Kasi lamharon ka, wala ka pa sa mga idea sa pangabuhi nga ginatawag. Ang ila palad nga nagagabay sa imo. Pero mangin satisfied kita sa aton story karon nga hapon. Kabayan sa kinabuhi ni Tatay Jerry or Tatay Mr. Jerry kag Kapitan Omar nga yamay. Kag syempre mangin inspirasyon man naton ang natabo sa ila kabuhi. Nga tani hindi ta magpadasod-dasod sa aton mangin desisyon. Desisyon nga makasiling kita nga para sa aton okay na. Kung ano man ang padulungan sin. Apang desisyon gid. Gani kuntis ka magdesisyon paminsaron kag syempre isalig sa kahitaasan ang una gini mo nga tikang sa imo desisyon kag syempre pangin konsulta man sa imo amay o kung sa taas-taas ninyo Ka, o sa- siyempre, ang paghulat man sa perfect time ba lang ang ginasiling nila. Muna. agud hindi ka man makato Oo. sa lain nga dalan kumbaga ang dalan nga nagsanga among imo ginsubay ang sa wala ka nagapatuo. Okay, di ba ginasiling nga wala pa man ta makapangayo sa Ginoo sa aton handom, nakaibalon siya kung anong pinakamaayo para sa aton. Oh, di ba? Oh. Bisan malain man ang padulungan pero may ginanda magid ang Ginoo nga padya para sa aton nga nagabago. Muna, Ang pagbago mao ang amo ang dapat padulungan ang solusyon nga mausab ang atong kinabuhi. sakto na. O hindi nga napreso ka, magapabilin ka lang ang pinireso. Kag hindi ko mo pobre ka, nagapabilin ka na lang ang pigado tugtog katugtuban. Sige, so madamo nga Maraming salamat salamat, no? ngayong hapon sa Mayroong tanan. hapon. Ini naman si Mr. A. Ariel Marbay, supod ni Mr. Jerel L. Aurelio. madamong salamat. Salamat. Mayong hapon. Ngayon nga ay malaki ka na,